Sa number 10, Pambansang Pabahay Program sa Pilipinas ang magasugod sa Bacolod City. May kapinsa 10,000 ang ginapabot nga matagaan sang trabaho sa abuga proyekto. May report si Nico Delfin. Napirmahan ang joint venture agreement sa tunga sa Bacolod City Local Government, William Russell Sherman Holding Incorporated kag Pag-ibig. Gani sarang na masuguran ang construction sang pinakauna nga pambansang housing project sa Pilipinas. Ang pagtukod sang 10,000 ka mga housing units ang pagasuguran sa madason nga bulan. Sunod kay Mayor Albi Benitez, may 10,000 man nga mga trabahador ang sarang matagaan sang trabaho para sa igatukod nga housing project sang Department of Human Settlement and Urban Development. Kinalanta lang is aside from requirement of their workers, no? Kinalanta yung trained naman dito tayo. Yung mga certain skills sila nga involved. So all of these workers, 10,000 kabilog, will be receiving at least minimum wage sa mga unskilled. Sa mga skilled, higher ang sweldo nila. But tanan, complete with tanan nga benefit. 3,000 ka-housing units para sa informal settler families ang syudad ang iga-construct ng Sherman Consortium sa 4-story housing project sa Araw Property sa Barangay Vista Alegre. Kag 7,000 naman ka-housing units ang igatukod sa reclamation area. Ang 10 billion pesos nga pondo para sa Yuhum Housing Programs ang syudad ang manggikan sa national government. Magluwas sa duta, wala sang galastuhon ang syudad para sa mga housing units. May 10% man nga annual revenue share ang syudad halin sa igatukod nga commercial spaces sang WRS sa Yuhum Village. Ang idea sina is hindi naman gipagpadakoon ang rental rate. Kaya eventually mabalik mo na sa atong mga socialized beneficiaries. So sila ma-benefit. So hindi man gid kinahanglan pataas. Target sang syudad ang 50,000 housing units para sa mga informal settler families. May balayra ng mga ISF beneficiaries para sa housing units pero iga-subsidize ini sang gobyerno paagi sa Pag-ibig. Ang Barangay Banago kabahin man sa mga lugar nga patukuran sang housing project. Nico Delfin para sa DGCast Negros.